Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Nagdangat sa 3,309 million pesos ang nabayaran sang Philippine Health Insurance Corporation sa mga ospital sa bugos nga Western Visayas. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Johnny May Halbuna, Public Affairs Officer Chief, ginpahayag sining ang probinsya sang Aklan ang nakabaton sang 212 million pesos, Antique 122 million pesos, Capiz 289 million pesos, Guimaras 25 million pesos, Iloilo 1.445 billion pesos, kag Negros Occidental 1.214 billion pesos. Suno kay Halbuna, humalin Enero tubto Mayo ang coverage ang nasambit nga claims para sa COVID kag non-COVID patient sa naglaylain ospital sa rehiyon 6. Nagpasalig man ini nga ginatingwaan sang ahensya nga mahatagan sang nagakaigo nga pagserbisyo ang Philhealth members. Ang 3.309 billion natin, actually this would include claims for COVID and non-COVID na claims. What I have lang sa akong data as of now, ang payment natin for each province in the region. Okay. So actually for the province of Aklan, we have already paid more than 212 million. For Antique, more than 122 million pesos. For Capiz, 289 million. For Guimaras, Inisi ka banderang Polanimas, nakabandera sang matutuon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.